Footbridge sa barangay Buga, Leon, Iloilo naguba bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig sa sapa. Pila ka mga balay naguba man bangod sa pagtiphag sang duta. Samtang pila ka lugar sa probinsya sang Iloilo kag Antique apektado man sang malain nga tiyempo. Si John Sala nakatutok. Mga alas 3 kay sang kagawon sa gitpahayag na rusdak ang parte sang balay sang pamilya Gonzaludo sa barangay Buga, Leon, Iloilo. Matiun-tiun pa, ang footbridge naman gaini malapit lang sa balay ang narusdak man. Nagkatras gini kami, diya kamera, probay, lagbong, iron. Jagi kami sa bahay, hindi na bantayan ang mga gadya mo. Grabe ang tubig mo. Gagun mas gibla. Iyara sa sulod sang balay sa Dairuvesa sang nahulog sa sapang ila kusina kag kamalig. Antes ko nung insidente, natalo pang dananila nga nagausmod ng duta. Lamang lang gina ko nagsaka, kag in-off ko ang main switch, amo na to paglugamak nga nagsunod na tutanan ang pati kamalig, pati ang tulay na nagkuba. Gintakibot sa mga residente sang barangay ang pagkaguba sang taytay bangod suno sa ila, hindi man kun mabaskog ang ulan kahapon kag kagabi kag matawhay man ang daludo sang tubig. Kay inalanggit sang kaagahon sang ginpukaw sila sang pagkarusdak sang taytay. Sa datos ang MDR-RMO Leon, anom ka mga pamilyang apektado sa barangay. Una-una, lumok na ganyan duta, sir. Kaya ang duta, sir, daw, ang dingli. Daw, gamay lang nga basa siya, gahulog. Padayon pa ang pagpatigayon sa inspeksyon sang LGU sa lugar. Nag-advise dito sa mga nearby household nga hindi na pagulaton nga especially kadto sa kagabihon nga may matabo pa sa ila. Sa Tigbawan, Iloilo, pila ka mga lugar ang ginbaha man. Sa barangay Namokon, ginbaha ang dalan padulong sa baybay. Kainas ang kaagahon, naglapaw man ang tubig sa overflow sa barangay Bangkal. Temporaryo man nga wala malamayan ang dalan sa barangay Bagakay bangod sa natumbang ang dako nga palm tree. At least mga 10 to 15 barangays ang flooding gid, no. Ang usual ang mga low-lying areas gid. So kung may makita gani ako na gina-respondihan ina and then gina-activate gid mo na amon barangay DRRMO, no. Sa Iloilo City naman, 7 ka mga barangay ang ginbaha, 3 sa Mandurriao kag 4 sa Haro. Isa diri ang barangay Taft North sa Mandurriao nga naglabot sa 15 ka pulgada ang kataason sang tubig suno sa Iloilo City DRRMO. Mag-amo niyang kimpo ya. Preparado na kami ito, kami tanan sa babaw eh. Una anad na kami ya. Bangod sa malaing nga tiyempo, 12 naman kabanwa sa probinsya sang Antique nagpatuman sang class suspension. Sa Baylo nagpatigayon na lang anay isang alternative delivery mode ang mga bulutuan. In-raise na ito sa Blue Alert level ang ato sa Emergency Operation Center aling sa midnight. Kaya na, mga coordination na doon sa local government units na maging vigilante lang mo kag sige lang ang risk assessment. Upod kay Hans Di Siato, John Sala. 1 Western Visayas.